Nakilala na ang 5 kamiyembro sa New People's Army nga napatay sa nagluntad nga engkwentro sa barangay Aglunok sa Banwa Sang Kalinog sa probinsya sang Iloilo sa tong Agosto 8. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Army Lieutenant Colonel J.J. Javines, spokesperson sang 3rd Infantry Division, ginpahayag sini nga may mga anay miyembro sang NPA ang nagpadulong sa punerarya kag ginkilala ang 5 ka NPA nga napatay sa engkwentro sa tunga sang 12th Infantry Battalion. Ginkilala ang mga napatay nga sanday Aurelio Berges Bosque, 57 anyos, residente sa barangay Carvasana Kalinog; Armando Rogelio Sabares, residente sa barangay Igkaratong San Joaquin; Jovelyn Silverio, ginabanta 40 ang edad, residente sa barangay Patria Pandan Antique; Romulo Itoriaga Gangoso, ginabanta 60 ang edad, residente sa sitio Tuwang-Tuwangan, barangay Bungsuan, Dumaraw, Capiz; kag Jelmor Gauranok, 37 anyos, kag residente sa barangay Aras-Asan, Sebaste, Antique. Suno kay Javines nga si Bosque ang Executive Command sang Komiteng Rehiyon Panay, anay spokesperson sang Bayan Panay kag miyembro sang Regional Headquarters, kag amay ni Brian Bosque nga amo ang spokesperson subong sang Bayan Panay. Si Sabares naman ang bomb expert sang NPA nga amo ang nagahimo sang improvised explosive device, sa din siya ang responsable sa pagpamomba sa Panay kag Negros Island nga ginkamatay sang pila ka militar kag kapulisan. Dugang pa ni Javines nga na-recover sang militar sa encounter site ang isa ka M203 grenade launcher, 2 ka M16 rifles, anti-personnel mine, nagkalain-lain nga ammunition, communication kag ICT equipment, subversive documents ang high intelligence value kag personal nga mga pagkabutang. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by: do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.